Tita Wilma sa This Is My Life. Mayong hapon sa itong sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kag syempre, welcome naman sa Martes nga edisyon sa This Is My Life. Kumusta lang? Kag kamusta man ang paniyaga? Ano pa do kanami sa akong igham? Maayo gid ang paniyaga, kag yes, kamo iya. Ano ang ginsaluhan ninyo sa inyo pagpaniaga? Bastante o kon hindi? Importante wala lang tamaligaran sang isa iya ka regular meal para sa aton pagkinahanglan sang dugang nga kusog para sa aton tagsaman ka mga obligasyon. Gani relax lang. Mga seniors na iton, kamusta? Okay lang? Kag syempre sa mga nagaupod sa sininga programa This Is My Life, sa gihapon ninyo kubus nga lagad si Tita Wilma, updanay kita tub-tub-tak na alas 3 karon iya nga hapon. Relax lang kamo. Pag syempre man, ara kamo dira nagaupod sa inyo mga lilisuan sa mga radio 684 kHz. Kag sa ito naman, mga palanggaman ng mga tagpalamati via FB Live. Kumusta lang dira sa inyo? Ara dira may chat room kita para sa inyo mga greetings, inyo man mga reactions, suggestions sa kung ano man nga madulong naton sa inyo sa sininga hapon. Pwede lang ma-like kag ma-share ang programa This Is My Life kag iban pagin nga mga current and mga public affairs programs sang Action Radio Bacolod. Mga matawag neton nga mga drama dira nga inyo man mabatian sa radio, pwede na ninyo man mapamatian sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Mga drama balangalin sa agas na paghapon. Yes, kung pwede nyo man malike kag ma-share. Dira man inyo makitaan, mabasahan, mapamatian ang mga dalagko nga mga balita nga matipon sa ngamon sini nga News Center. Mga developing stories hindi lang nagakatabo diri sa Dakbanwas ng Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa rehiyon bugos nga Pilipinas, kundi dalag ko man nga mga balita nga nagakatabo sa bugos nga kalibutan. Alauna 38, Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba lang igalingaw naton sa inyo sa sininga hapon? Magluwas man gamay nga pulo pasiplot sa para pulo pasiplat sa aton panahon kay kinanglan talupang dong tagin adlaw-adlaw kay kadamo sa mga nagahulat. Magluwas sina may ara si Tito Wilma nga hindi not necessarily istorya ko sa inyo, informasyon nga mapaambit sa inyo sa sininga hapon. Nanungod sang ginasuksok sang inyo mga tiil, gasuksok man kamo rubber shoes, ano ginasuksok ninyo, sandals, chinelas, pa mga paamo ka na. Pero ara, may pila kita ka mamuno kag mapaambit sa inyo sa sininga hapon kung anong makapaayo para sa aton mga tiil. Ilabi na sa mga young at hearts neto, no? Sa mga wala ba lang nagahuben para iniiya sa inyo. Dala na si Tita We, syempre di ba tawe? Oo, hindi mangin luwas ka pa, wala na iya. Kag syempre, ang sulat man nga itong pagkabasahon sa sininga hapon, natungod din isang problema man sang asawa sa tama bala ka istrikto nga klase sang bana when it comes sa money matters. Amo ginang mabulubudlay. Hibaluoy naton kung anong problema dira sang aton sender sa karon iya nga hapon. Sa maka-relate na karon pwede man gihapon kamo makapaambit, pwede ka mo maka-comment, pwede ka mo makahatag sang inyo man eksperyensya na hanungod sa nagakatabo sa kabuhi sang aton sender. Kung makarelate ka mo, pwede. No? Aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-online, pwede man, di ba? May chat room kita dira. Go lang ka mo. Kagaton man kalingawan tagse kahapon ang aton tagse ka horoscope paagi man sa aton tagse ka zodiac sign, lingaw-lingaw lang ng aton. Sulito na yan ni Tita Wilma, wala kuya ga, hindi kuya kag wala kuya sang nahibaluan sa imo kapalaran adlaw-adlaw na aton kalingawan lang ni kay ang nakahibalo kun ano ang nagakatabo or matabo sa aton kabuhi, amoy lamang ang kahitaasan ang aton tagtuga. Di bala, amo na siling ko bala nga magsilit kita iyalingaw-lingaw do para huling na bala nga i-divert sang
makadali ang aton pamensaron sa inyo dira gina-eksperyensya. Kung ano man ang inyo gina-problema, kung ano man ang inyo kasakuon, kung ano man ang inyo ginahimo dira kalingawan, nagatrabaho o kung ano, na basta sa hingalit lang balahaw, paamo ka na. Di samtang kamo dira nagahilay-hilay kag nagapulo pa huway. Ang inyo pala matinaan kung nagaupo diri sa This Is My Life, bisan paano, di bala, malito neto na nga aton pamansaron kag aton balatyagon. Gani, relax lang ka mo dira. Pero do kay nami no halin kahapon, di bala? Do halin kahapon manami ang aton sinipanahon, pero sa mga pagkahapon na hindi man malikawan ang pagpulo panalithi, pero pasalamat kita na kahapon niya nagbundak itong ulan. Subong da okay lang, pero hindi ta na mapaktan sa sininga hapon na ara gid ang pagpulo panalithi tungod ina sang shear line, di bala? Tungod sang shear line kag tungod man sang low pressure area. Kag hindi lang niya isa mo, duha ang low pressure area nga gina-experience naton diri iya karon sa Pilipinas. Okay, di ba Tita Wilmang, isa to sa Southern Leyte. Ang isa diin sa may Palawan, sa may Puerto Princesa City na hindi lang magluwas sa LPA, sa Shoreline, ara pa ang northeast monsoon o kun ang amihan. Diriya sa aton sa Dikpanwasang Bacolod Provincia sa Negros Occidental, may aragin man kita ma-experience no, hindi lang kita makapakot or makabalo, no? Ano man oras may mga pag-ulan man kita nga ma-experiensyahan. May ara pagpanaguob inatungod sang low pressure area. Di ba la? Kag localized thunderstorms. Okay, 1:43 Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan tang gamay ko lang informasyon nga ipaambit man sa inyo sa sininga hapon. Gusto ko na inasiplatan ko naman mga sapatos mo. Kita ako bing mga sapatos. Ang ano gali mahumok or malumok, soft bala na kinanglan malumok nga sapatos ang dapat nga isuksok naton sa aton duha ka mga tiil, no? Kinahanglan gid na kay nga dako ang benepisyo sang paggamit naton sang malumok nga klase sang sapatos sang sa matig-a kag magaras ay sa tuod lang, no? Ano bing nami, rubber shoes, isa na, walking shoes. Nami man ina siya, no, rubber shoes or walking shoes, pwede gid ina magamit ilabi na kung nagaedad-edad ka na. Ako nagaedad ka ba, hindi ka gid magsalig. Gusto ko na kay kanami, sina ang klase sang sandal ka nami. Ay, tulo ko anay mga batiis mo. Batyaga anay kung anong masarangan sina. Kay base kung mag-ay ka, kag kung anong batyagon mo, okay, kyan. Pero abi ninyo, ang tandugo ni Tita Wilma karon inanungod sining mga malumok nga sapatos nga dapat suksukon sa mga may edad na ang mga benepisyo nga mahatag sini sa inyo kung kag sa aton man. Kag kung ano man ang mga posibilidad nga batyagon mo. Abi ninyo kung gagamit ka sang malumok nga sapatos, makalikaw ka sa arthritis nga ginatawag. Kag magluwas na ang pagpalanakit sang imo mga katulanan. Makabulig. Kay ti malumok mo, kay sa paggamit mo sang rubber shoes, maproteksyonan ang imong mga bones, ang imong mga katulanan. Sa tuod lang, kung imagine nun ta lang, kay ti, kung lumok imo sapatos, or ang imo, sapatos, ang pagtapak mo bala, hindi gulpi kag mabugat, right? Di bala? Maproteksyonan ang imo mga katulanan. Diin nga mga katulanan, halin sa imo balikawang, halin sa imo balikawang pakadto sa imo likod, tuhod, sa imo buko-buko sa tuhod, kag sa imo dapa-dapa. Ti kanami gali sina. Kung ikaw naman, kung kita naman nagasuksok tsinelas, o kung nagagamit kita sang matig-a nga klase sang sapatos, mapuwersa gid ang aton mga tulan
ang aton sinitendon, ining tendon ining sa tuhod na nabala nga kung sa mga tulaan pa sang manok or sang baboy amo na kanami kititon inang puti na amo na siyang tendon. Ti kung puwersa man, no, kung nagapamuwersa siya, kuha na siya, dasig na siya mapudpud na. Kay una bes kalabanan kung tapakan kung nagalakat kita simento ti matiganan ang ada ng ginalaktan ta na kaga ang pressure nagakadto sa aton mga katulanan. So, kinahanglan gali ang tapakan ta medyo malumuok ka. So, nami man na sa nga suggestion na kung matigang imo sapatos kag hindi ka komportable, dali ka gali magkaangkon sang arthritis kag sakit sa tuhod, sakit sang imo batiis, pagpalangalay sang imo sini nga mga pusog-pusugan. Di bala? Ang imo pa na nga buko-buko sa tiil, sa mga nagabatsyag-batsyag na sina, no? Kinanglan lang taon yung inyo mga ginasuksok nga sapatos. Bala malumok siya o kung ang tsinelas nga ginasuksok ninyo, ano matig-abaw kinanglan, pulo pili-pili man sang medyo masulusapnot nga malumok. Kay nga, kung madanlog man, hindi man pwede sa mga nagaedad na. Kay basi, kung madanlog, aragoy ang balikawang na. Okay. So, likaw arthritis, kag sakit sa mga katulanan mo. Makabulig ang pagsuksok sang mga malumok nga sapatos. Dugang pagi, Tita Wilma. Para man nga maka-exercise ka sang maayo na? Kung komportable ka sa ginasuksok mo, lumok ang imong shoes. Mas komportable ako naka-rubber shoes ka, di ba la? Makalakat-lakat ikaw sang husto kung ikaw walking-walking, makadalagan ka sang maayo kung ikaw mag-jogging-jogging. Kag may resistensya ikaw ya sa malayo-layo nga mga lalaktan kung mag-walking ikaw. Kay kabalugid kita nga, ang brisk walking, ang paglakat-lakat, ano Tita Wilma gani? Nami gid na siya nga exercise para sa atong lawas. Ilabi na sa atong sini mga nagaedad na sa mga seniors especially. Magluwas pagid sina ano. Likaw pagid aksidente nga anong aksidente sa bungguan sa hindi. Nakod word. Lain na yung aksidente dito. Malikaw ka sa aksidente, di ba la? Malikaw ka nga makadasma ka, makatipalo ka, di ba la? Kaya nga akong flat ang imo shoes, malumok ang sapatos mo, naga-lesser ang tendency nga matipalo ka or matumba ka. Kung naka-rubber shoes ka, di ba? Kag very strong iya sang pagtupa niya sa duta, mangin kampante ka, nga hindi kaya makadalinas. Amo na nga siling bala ko na kung pamangkuton, mas namigid suksok kita, no? Sang rubber shoes o kung malumok nga klase sang sapatos, ilabi na gid kung ikaw nagaedad na sobra 40 anyos. Ate ako muna na kinanglan suksok kita sang malumok nga sapatos, malumok nga rubber shoes, di ba la? Kag kung mga mas nami pagid ko may ara ka walking shoes, nga madamol ang yeswelas, kay nami na, pwede man ina siya para sa imo. Kag piliun man ang sapatos nga husto-hustuhan lang ang takos para sa imo tiil. Ay ara speaking sina, may ara kung kaisa nga nanamian gina sa sapatos nga amo sina bisan lutok hala piliton gid kay nanamian. Ang nagaantos ang mga tudlo sa tiil, ang imo mga batiis, hindi bala ginapinahan mo iya, no? So kinahanglan pilion mo ang sapatos nga insakto gid sa imo mga tiil. Pero kung magsuksok sa sapatos nami gid man kung may medyas, so foot sock pwede gid. Kay para maproteksyonan man ang imo sinipanit sa tiil, hindi ka bala malapukan, hindi mairitar ang imo sa skin, ilabi na kung sensitive kaayo, kag ano pagitaw hindi nami pagid hindi pagid nami iya sa lawas kung mahiligon ikaw sa may takon nga sapatos. Sa tuod man, labi na mga babayi, mahilig sa mga heels, ina mga may mataas ang takon nga sapatos, nga masami mo nga batyagon ang imo sinilikod. Di ba la? Nga ginabatsyag mo ang imo likod tungod nga hindi balanse
na hindi balansi ang lawas mo tungod sa mataas nga takon. So mabatyagon mong imo likod, ti antes ka magtulog mapabanyos ka gid ay na. Ari pagid kung daan naman na imo shoes, ti anhon mo na bitawi kung daan na sige, islan mo pamo ka na, ha? Dapat islan, kundaan na. Hindi mo paghulaton nga mabuslot pa o kung maratrat pang imo nga sapatos, antes mo ina islan. Ha? Let's say after a year. Kay basi kung gamit mo siya adlaw-adlaw, pudpud na balang iya sini nga swelas, na. So, mabuhin-buhinan ang proteksyon sina sa imo sini mga katulanan. So, samtang may ginagamit ikaw, himo kada alkansya, hulog-hulugan mo da siya. Para pagkadason nga tuig, kung medyo may kapaltahan ng pagserbisyo sang imo dira sapatos nga ina. Isipon mong unod sa imo alkansya, wow, gamay nilang idugang ko. Bakal ako naman sang bago. Hindi malain kung aton man proteksyonan ang aton kaugalingon. Especially, ang aton mga tiil. Na? When we say mga tiil, kay duhaman aton tiil, amo na nga kung medyo hindi ka nga daan gamay, medyo may bulubuyon ka, na? Medyo chubby-chubby ka, abi mo, anong ginapinahan mo? Hawak mo, di ba la? Ang ginapinahan mo, ang hawak mo, pagkadto sa imo balikawang, ang imo likod, kung madalas ang imo mga batiis kag tiil, mga batiis kag tiil mo, kag sang imo dapa-dapa ang kabugaton sang lawas mo. Tuod kabudlay ginman, na? Ako, eksperyensya ko man na, kung tama sa imo kadako, dahil siga kapuyon kung maglakat, away ka resistensya, di ba? That's why nga mas nami, bisan paano every day, or 3 to 4 times a week, maka-walking ikaw, may mobility ang imo sinilawas, ang imo sini mga joints, pareha sa akon, kung hindi ko ni mahulag ang akon abaga permi, kag ang akon elbow, ang akon tuhod, kag ang akon nga joints diri sa hita. Mabatyagin man, kay nga awala kita, nagahuben. Di ba? Wala na kita nagahuben, i-admit ginaton ina. Mga palangga naton ng mga tagpalamati. Especially sa aton mga young at hearts. Okay, alauna, 53, Action Radio Philippine Standard Time. Dali, gid lang. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos ni. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less. Okay, sa mga naka-online tada, B. Okay, sa mga naka-online tada, hi and hello. Yes, Ma'am Ana Sinoro, ba? Ikaw ang winner, subong ma'am. Good afternoon lang dira. Nga nag-blue hearts ka, nasubuan ikaw subong. Paamo ka na. Palit sa Benzula, good afternoon. Salamat man sa imo, na? Sa mga balay ko sa Valladolid, sa Familia Garganya, Family Escario sa Binalbagan, Garcia sa Baliwagan, San Enrique, Gapamati na kay Tawe. Hello, Ma'am Ana. Salamat gid nga madamo sa imo, na? Salamat gid, Ma'am Ann. Kag, syempre, salamat man kay Marilu Varon. Marilu Veron, Tawems, ga-monitor lang kami always sa may Binalbagan. May damo gid nga salamat. Okay, kag araman si Belia Rindon. Tita Welms, monitor lang kami di sa program mo from Victorious. God bless. Salamat gid. Shout out from Victorious. Paamo kay na bala. Mayong hapon lang gid sa inyo. Kag sa Iloilo, Family Villanueva, mayong hapon halin kay Ma'am Ana from La Carlota. Ay naman si Sir Meleli Uligo nga monitor on air sa radyo. Na masimya sa karway ko sa taon miyaw, pero online ginatang miyaw. Taka Sir Meleli, ha? Tita Wilma, mayong hapon sa liwat sa imo. Ari lang ko din naga-monitor sa imo back-to-back sa 6-8-4. Salamat gid, Sir. Okay, thanks for the big heart, Sir Meleli. Kag Imelda Madrigalejo, na? Thank you gid.
Tawe, monitor lang kami di sa Barangay Panday ng DSB. Novi Magapan, mayong hapon man, kay Inday Homalumina. Salamat gid sa imo aba siling ni Sir Alex. Bago lang katapos panyaga pa hunay-hunay anay sa imo nga dessert nga programa aba na imo ya dessert ang programa ba. Okay, salamat gid Sir. Martin Aliling, salamat gid kay Ma'am Virgie Olpinda. Good afternoon, Ma'am. Ara lang sila gyapon sa may Celine Homes. Siling yatawi, stay healthy always and keep safe gihapon. Salamat gid Ma'am Virgie na salamat gid kag gaulan na kuno hambal ni Ma'am Ana gaulan na tawe monitor live subong from Barangay Talaptapla Castillana. Salamat gid from family Toribio na sa pamilya Toribio dira mayong hapon kay Richie. Salamat gid. Okay, relax lang anay kamo da dugay-dugay balikan kamo ni Tita Wilma. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain
bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang, blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Yung hapon bati ho, winner man di siya ho. Meleli Uligo sa Ibi Magalo na live sa radio. Okay, Sir Meleli, good afternoon. Nabasa taman ka on air ka ina 7875. Salamat gid tita maayong hapon. Sudan ko digin prito nga isda sa kotlupo kag tangkong. Gintula ko kurit ni nami ginabala kurit na ang tangkong gintula mo. Gintula mong isda nga pinirito, butangan mo tangkong baho. Manami ina siya. 63 53 mayong hapon lang da. At again, always nag-tune in ang Family Domyo. Ma Monica, mayong hapon kag sakay baby girl. Lexus Sandra kag sakay Bilen sang barangay Chudoro Binalbagan halin ina kay Junjun Lambatin Domyo. Happy listening lang sa Family Domyo. Kag yes, damo siya gali, no? Kag kay Sonia Gargasiran, good afternoon lang. Alas 2:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay ang aton tagpadala sa siniya nga hapon ay abaw taga Abada Sky, na? Taga Abada Sky siya kag nagapatawag lang sa ngalan Mercy. Kag ang malawig-lawig nga mensahe ni Mercy nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa tanan nga katawhan sang Action Radio Bacolod. Sa mga nagapamati sa radyo kag ang mga pareho kuman nga naka-FB Live. Tita Wilma, ako gali si Mercy. Hindi ni tuod ko nga ngalan. Pero taga Abada Sky ako diri sa Bacolod. May bana, masobra na, masobra na 40 years old. May 3 kami kabata sang akon bana. May problema man ako, Tita Wilma. Posible nga makabig tumalagsahon para sa madamo nga nagapamati sa programa This Is My Life sang sitwasyon namon nga mag-asawa. Tungod bisan ara lang kami sa isa ka balay, lain-lain ang kwarto nga ginatulugan namon. Ay nga Ang puno kag punta sang pagpawala namon nga mag-asawa sa isa kag isa, amo ang kwarta. Ang lain lang kay perminiya ako ginapangitaan, kundiin na kuno ang iya sweldo nagakadto. Nga kung tan-awon, tanan
ginabayad ko sa mga balayran, kag ginagamit ko sa adlaw-adlaw namon nga mga gasto. Tita Wilma, kung tan-awon, kulang ang iya ginaintriga sa akon. Gani kung kaisa, makapangutang pa ako sa Tiangge nga malapit diri sa amon balay. Kag isa pa, Tita Wilma, sa tuman kamahal nga mga balaklon subong, hindi gidya mag-igo ang 500 pesos sa pagkaon pa lang sa sulod sang isa ka adlaw. Ayuy, 3 bata niyo plus pa sa inyo nga duha, 5 ka mo. Ayuy, sumahan ta siya karon. Abi, magluwas pa nga ang konsumo magluwas pa sang konsumo namon sa kuryente kag tubig. Ang adlaw-adlaw pa nga ginapabalon kag pletis ang amon kabataan. Ang isa ara na sa college, ang isa high school, kag ang isa elementary. Pero para matapos na ang problema sa tunga namon nga mag-asawa, abi mo kung anong ginhimo ko, tita, ginhambalan ko siya nga ikaw na ang mag-uyat sang imo sweldo, kag ikaw man ang magpalakat sang tanan nga galastuhon o kung galastuhan sa sulod sang balay. Ti amo na ang natabo, tita. Ako, nagpakatiga ako, bisan nabalaan ko nga ginabudlayan siya. Galing mabatsyagan ko bilang asawa nga nagasakit man ang buot ko. Do ginakusi man ang akong dughan kung makita ko. Kun pila ka bilog nga kunot ang ara sa iya agtang sa pagpamensar kung paano niya mapaigo ang kulang niya nga kinitaan. Hasta na lang wala ko gid ginapaabot isa kaaga, Tita Wilma. Gulpiya ako nga ginhakos kag may pag-angga nga ginhutik sa akon ang sorry. Gusto niya ka ako naliwat ang mag-budget sang iya sweldo. Hindi na kuya, tita, kay gina-compute niya ang tanan. Kapoy nako, gani siya na lang ang mag-uyat sang iya sweldo. Pero nag-promise siya, Tita Wilma, nga mangita siya sang sideline para bisan paano mas stretch ang amon budget. Hindi ko gusto nga nag-aaway kami nga duha, Tita Wilma. Pero tubtob hindi magbag-o ang iya pagbasol kag pag-isip sang iya kinitaan sa akon, wala sang kalinungan ang amon relasyon. Gapalibog ko kung anong himuon ko para nga mag-intsindihanay kami. Para mag-untat siya kag madula sa pensar ko ang iya pagbasol sa akon na tungod sa iya kinitaan. Dari lang kutob, Tita Wilma, ang nagapangayo advice, Mercy sang Abada Iskay, Bacolod. Okay, maayong hapon kag may damo gid nga salamat sa imo. Inday Mercy. Kag sa mga listeners tada sa Abada Sky, kabalugid ko dira, masalamat gid sa inyo kag maayong hapon man. Okay, katuan na ito ng itong sender Inday Mercy, una-una sa tanan. Maayong hapon sa liwat, salamat gid sa imo man pagpaambit sang imo pinanid nga parte sang imo kabuhi. Nga sa diin, hindi lang ikaw nag-eksperyensya sini. Hindi lang isa, hindi lang duha, sigurado, madamo ka mo. Hindi ko na pag-intrang kaugalingon ko, da kaway na ko na da nga bahin, na pamo ka na bala. Hindi ka na daya titawe mag-intra. Pero kung lang tawon bala naton, conforme man ako, no? Sa ginhimo mo. Insakto na siya nga aksyon,
Para bala mabatyagan niya, no? Mabatyagan sang bana mo kung paano maubos kag nga akadasing maubos sang iya ginaendorso nga kwarta sa imo. Nga hindi tuod bala sa tuod lang ambot sa inyo na sa sinuman dira nga gakatingalang bana nila nga ginahatag ko sa iyang tanan ko nga sweldo nga kulang man gyapon haw na akay nga may mga bana hindi tanan nga mga bana, may mga bana nga para sa ila provider lang sila, nga mangita lang sila kwarta, i-endorse kay misis, si misis na bahala magpaigo sina. Sang tanan nga kinahanglanon sa sulod sang balay, sang tanan nga kinahanglanon sa mga kabataan. Amo nang pinakabudlay nga parte sang pagpangabuhi sang mag-asawa. Way labot nga ikaw asawa, imo papel sa panimalay, pag-atipan, pagpanghimos, labada, tanan, pati pagkaon nila, budgeting imo pa. Tapos ikaw pa basulon din ng kulang tong sweldo nga ginhatag ko sa imo. Ginano mo lang to kapag gastuman? Nan. So the best ang imo ginhimo in the mercy. At least, nabatsyagan niya ang kabudlay, narealisar niya nga ay, hindi gin man gali mag-igong sweldo ko, nga ginapangita ko pa ni. Narealisar niya kang nagpromisa siya, nga mangita pagid siya sang extra income para madugang-dugangan ang inyo nga kita para magamit sa adlaw-adlaw. Pinsaron mo bala kung may estudyante ka lang. Let's say kung may ara siya regular nga gina-endorse sa imo kada 15 kag end of the month. Pinsaron mo ang sudan lang nga daan wala labot sa bugas kag sa mga panakot ni kinanglanon mo. Sa sudan lang nga daan mapati kaihan nga 1,000 mapaigo mo pila ka mo 5. Pwede mo masulusubra guro. May bakal ka bugas kanon pamaw panyaga panyapon, di bala? Ang imusudan pamaw panyaga panyapon, baklan mo panakot. Mabakal ka dautan. Pinsaron mo kun isa-isahon mo ina. Ti kun ikaw naman nga asawa, natak-an ka sang magahod man abi ninyo mga lalaki, gahipos lang na. May mga lalaki nga nagahipos lang, may mga lalaki man nga ang baba sobra pa sa babae kagahod. Balik-balik man, hindi nga sila nga kamiling ang mga babae iya magahod. Pero sa tuod-tuod, kung kamo abuton, sobra pa. Sobra pa sa arugadi, kung nga ito, mga tigulang pa. Di ba la? Kaya nga, on the other way, kinanglan man intsindihon sang asawa ang bana, magkapoy man ang magtrabaho. Pero bana, dapat gid maghatag ka konsiderasyon sa papel sang imo sini asawa. Hindi lang para sa pag-budget. Hindi lang para sa mapreparahan kapag pauli sang manamit nga pagkaon na maatipan ka sang maayo, pero lang tawon mo man, kag ulo istoryahon mo man si misis. Di kamusta ma? Okay lang? Baw man talupangdan ko duga mahal ang oo kay dira ginipat-pat ni misis sa imo kun ano ka malahalon sa tanan. Maglaswa si misis way kakabalo amo nang iban subong magkaong laswa or gusto magkaong laswa mabakal na lang luto kay pwede sila makabakal 25 pesos nga laswa isa ka serve pero gamay pa na nga yahong. Masiling katud isa ka yahong pero gamay pa na nga yahong nga kun ikaw magkaon kulang pa. Kaya nga akong magsiling kaya nga laswa pila ka bilog nga klase sang utan mo, di ba la? Di makabakal ka isa ka klase sang utan subong pinakamanubo ang okra tagpila. Ang balatong tagpila 30. Amarguso bakal ka isa ka bilog ay Ginoo ko sobra 30 pesos kay kiluhon pa man na. Bakal ka isa ka bilog talong 12 or 15 pesos ang isa. Tipinsaron mo na ang burubahado lang guro ang kalabasa kung sa bagay ang kalabasa ginakilo, di ba la? Ang kalabasa ginakilo 40 pesos ang kilo. Di panitan mo pa na mga anak. Amo na bala. Nga mga misis, ara ko ya sa inyo na when it comes sa pag-budget. Kay kabudlay gid sang papel sang budgetarian na pangayuan ka pa bisang bata mo masiling bi ma extra da bi nga pamahaw o ma extra da bi nga kaon mama ikaw nga nanay amo na mga kabataan hindi man maintindihan ang side sang iloy nga kung magpangayo dayon papangakig
Kay nga kung kaisa ang iloy mahatag naman lang na damo papaaman nga sugilanon. Kay nga galingin ang ulos ang iloy mo kundi niya kuhaon. Kag ang iloy gusto gyud nga ihatag ang pinaka sa kabataan. Di ba la? Pinakamaayo nga pagkaon, pinakamaayo nga gamit nga hindi man mauli sa sa iban, sa tanan nga bahin. Kay amo ina iyang palatandaan sang pagpalangga man kag paghigugma sang iloy sa iya pamilya. Amo na nga mga bana, updi nyo man si misis, hindi lang sa paghatag sang inyo kinitaan, kundi sa pagtanaw sang kinahanglanon, sa pag-atipan, kag bisan pa sa pagtrabaho sa sulod sang balay. Makapoy, mangin labandira, kusinira, kag caretaker sa sulod sang panimalay, tutuod na yan. Kaya nga ang trabaho sang asawa, way palabot sa responsibilidad mo sa bayna mo, wala katapusan nga trabaho. Masiling sila mo na yung trabaho nga wala sweldo, mo na yung trabaho nga hindi ka siling nga ma-resign ako sa amo sinit, way ka mahimo, kay committed ka na mo, di ba la? Nakasal ka na, kag nagbalay ka mo sa inyo kaugalingon nga pamilya kag puluyan. So antos my love. No mo na siling nila para mahatag naton ang tender loving care hindi lang sa aton kabataan kundi pati na sa aton bana. So sa imo Inday Mercy na okay na siya. Galing subong ginatakos mo pa siya. Okay lang pero amat-amaton mo kay ti nabatyagan man naton mismo nga narealisar na niya nga hindi gin man mag-insakto ang iya kinitaan na kag nagapati man ako nga sa iya nabatyagan subong makatuon na ang bana mo kag magabag-o ang iya nga treatment sa imo magadugang pagid ang iya sinipagpalangga sa imo sa amat-amat lang nga proseso. Mas namin sa amat-amat mo, kay nagatamis pag kang nagalulot ang inyo maayo nga pagtamdanay. Di ba la? Tinguhaan mo, kag syempre, magbuligay ka mo. Magbuligay ka mo para nga maminer-miner man ang gastuhanay, magbatsyaganay man, kag para maghangpanay ang tanan. Abi mo isa dira kapina ka naman nami pagid kung nagainupdanay ka mo sang kabataan mo kag ni mister sa pagpasalamat sang blessing nga ginatag sa inyo adlaw-adlaw paagi sa pagsimba every Sunday. Kag syempre kabalo kita naga-eskwela ang kabataan, nagatrabaho si mister, kapoy man na pero mahatag man kita time sa pagpasalamat sa iya blessing adlaw-adlaw. Ang aton kabuhi, ang aton maayo nga balatyagon sa adlaw-adlaw nga tanan, ang pagkaon nga ginahatag niya sa aton adlaw-adlaw. Pasalamatan naton ina. Kag bisan ara dera sa balay kung medyo mabulubudlayan ka, kung mabakas kagid man nga asawa kag nanay, bisan paano makapangita ka sang extra income, di ba la? Gamay din nga pwede mo makwartahan. Pwede ka da kaluto-luto something lang nga pala makawon abi sa hapon. Pag makabalo na yung iban, maglabay kita nila na or pwede ka kaluto something nga inang hindi dahil mapanos nga mapaskil ka lang dao. Kung gusto nila ari din litchi flan for sale na pwede na kung pila or let's say frozen foods longganisa mabutang mo da paskil mo lang da kay na iya hindi mo na pagtagaan dugang effort pagid nga bantayan mo gid kundi manuktok lang na iya ti at least sa isa or duha ka pa ka mabakal masiling ka titawi pila malang na ako maginan siya 30 or salapi or 50 cents sa isa ka putos. My dear, libuton mo sa bilog nga adlaw kung makakita ka sang 30 centimos kag 80 centimos sa bilog nga adlaw. Ina masupot lang na ara lang na da siya. Kung masupot ina of course, makabuligid sang dako, right? No amo lang nang himuan, ang himuon ta buligay. Magpangamuyo para maangkon ang paghangpanay, pag-intsendihanay, magapadayon ang gugma sa sulod sang panimalay. Kag magapadayon ang inyo pagsinalayo upod man sa pulong sang Ginoo kun kamo nagapasalamat kag nagasimba sa every Sunday, no? Amo na pinakamaayo gyud. So Inday Mercy, hindi na magpalibog kay nakita na naton ang gamay nga solusyon sa imo sinibana. Although nga nagsiling siya nga ibalik ka sa imo, nagapanig-a ka pa, kaya hindi pa madula sa pinsar mo. Kasi ginaano mo lang yung ang sweldo, kuya, nga kulang pa, nga makapangutang ka pa. Amo lang na iya sa ila kahapos. Pero wala sila kabalo kung paano himuon. So sa iya na eksperyensyahan,
iya na nabatyagan, kag iya na realisar. Iamat-amat mo na. Kay ti nabatyagan na niya, kag nag-promise na gani siya, di ba la? Importante lang gid nga mag-intindihanay kay wala sa nga problema nga hindi masolusyonan. Inday Mercy? Yes. Siling gani ni mama na, okay naman na kaintindi ng bana mo kung ano ka mahal sang tanan, kag dapat mag-intindihanay kamo kag istorya kamo sang mahinay, wala basulay kag malawig nga ang pag-asawahay ninyo, para maglawig ko nung pag-asaway ninyo, kinahanglan magpangabuhi gid para sa inyo man pagpangabuhi nga duha. Mao maayad-ayad. Ma'am Ana, okay lang? Okay. Siling ni 0152, Ma'am Mercy. Good PM, Tita Wilma, para kay Mercy. Makita ko nga maayo ang inyo bonding at the start. Kag ginapananaw ko nga magadugang ang inyo closeness ni Mr. Yeso. Patagi sang maalumanay. Magka-intindi si Mr. Develop the love. Ako, naintindihan ko ang budgeting kag kakulaw sang kwarta. Kay kaisa ako man nagapaninda, bulos-bulos kami. May estudyante pa. Pero hindi ta pagpabayan problema mag-home sa aton. Kaya mo na, Mercy. Ginapananaw ko. Wow. 0152, salamat gid ma-inspire. Gid iya si Mercy sa imo sinisuhestyon. No, natungod sa iya problema. So, in the Mercy, hulag na. Be more patient. Pahari, alang balang gugma sa imo sinihard. Baba mo ka na. Siling naman ni 6238, good PM tawe. Naka-relate ako sang letter ni Mercy. 36 years kami nga nagaupod until now, amo na ang protocol namon sa balay. Siya naga-budget sa balay kay tanan ginakwenta. Thankful lang ko kay may mga work na mga bata ko. Pray lang day Mercy kay Lord nga hatagan ka strong sa pag-atubang sang trials. Thank you to and more power sa program you. God bless Angel ni Sanghang Dumanan. Angel, mayong hapon dira. Salamat, kids. So, kita mo na? Kanami sang ila sini mga panugdaon man. Kay 5510, hi, Tita Wilma, good PM. Advice ko lang kay Mercy, hindi lang siya ang problema, kundi tanan kita. Pero dapat magpalanggaanay sila sang husband niya. Pagkabakod lang, kag pangamuyo gid. May sugpon gali. Ngayo ko bita, textmate boy lang ang age 40 to 50, ang honest kag seryoso lang. Okay, nabatian nyo man na ha, ang honest kag seryoso lang. So, pwede nyo siya mangin friend, aring yung cellphone number, 0920-730-5510. Again, 0920-730-5510. Hinay-hinay lang. Okay. Siling naman ni 0883, ang bana mo kuno among nag-una himo move. Your husband make a first move. So, hambalon mo siya, kamo nga duha, istoryahanay kamo nga duha, nga kamo nga duhagin manindahan ni to buy your daily needs for 1 month, about for 1 month consumption. Let's say butang talang biskan mag-weekly lang or weekly or every 15th or end of the month, depende sa iya sini nga pagsweldo. Junjun lambatin sang pakawabantayan, madamo gid nga salamat kag mayong hapon gid na. Okay, let's 2:24 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Amado Ledua Jr. ara lang sila kuno sa Hacienda Rufina sa Barangay Alianza, Bagao City. Salamat gid. Kag kay Ma'am Julie Militado Patrimonio, monitor lang kami di country home sa sister-in-law ko. Yes, in the Ronery the Trava maghalong gid. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos sini. This time. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard.
When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginubakar silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra.
Di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duha ng mga kag Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat kay sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamog nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search Mga ito na sedlinament oil, amoy ning puro
Freddy Clarito and family, dira sa may Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Ngayong hapon lang na kag mga pagpamati. From Tutu Kyle, salamat gid. Kag kay Inday Belia Rendon, dira sa may Victoria City, mayong hapon kag madamo gid nga salamat. Dira sa may Barangay Talap-Tapla, Castiliana, salamat gid. Halin sa pamilya Toribio. Ma'am Margie Ward, good afternoon. Kag thank you gid. Tita we monitor lang ko di sa amon. Sa mama ko nga gasako kay daw gagalom naman hehehe sa Purok Mabinuligon. Hacienda Rufina, Barangay Alianza, Bagao City. Kag sa akon upod nga gapamanicure sa akon si Tekla, salamat gid. God bless. Ellie, Lexine Junicio, salamat gid. Baw nga mga anak ka mo, na? Okay, kay Ma'am Marjorie Ward. Yes, good afternoon. Dira sa imo, ma'am. Kamusta lang? Kag padalaan mo ko friend request si si Angelina Concalves. Tulungan kaniya. Bahay. Ma'am, paghalong ma'am ha, basi balahaw. Kay daw may na-sense ko nga hindi nami. Ma'am Marjorie Ward, si Ma'am Marjorie pa. Monitor lang kami di sa may batsoya ni Boss Negro sa Hacienda Antulanga. Isabela, madamo gid nga salamat. Speaking of Isabela, syempre dira kay Mami Pilar, kay Mami Diana Consolacion. Yes, ara man dira si Penelope posisyon. Penelope position. Good afternoon. Thanks, gid. Ara, nagali ka mo there for good. Kag syempre man kay Nanay Dayin, kag kay Tatay Boy. Okay, yes. Ano man lang na mag-yuhum-yuhum kay daman samtang nagapiyong-piyong mata mo pero po imo pala matinana ari di kay tawe. Okay lang na siya ya, di ba? Gani relax lang. Hindi pagpasantinga, pagpasantinga. Hindi pagpatabuang imo kilay kay karon. Ambot lang ho. Mabudlay iya, no? Gani maghinay-hinay lang. Yes, Tita We. Kag Joanne Palag, good afternoon man. Hindi ka man pabiktima dira. Okay. Dali gid lang kay si Tita Wilma ma-horoscope na. Bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign para sa inyo tag sa horoscope para karon nga adlaw. Sa mga birthday celebrators naton karon nga adlaw, happy birthday dira sa inyo. Kag sa mga celebrators naton, inang mga natawo bila karon nga adlaw Enero 17. Abi nyo sa pagkatawo ninyo, ara na inatagna nga mag-aayon ka sa imo kabuhi or let's say magamanggad ka, no? Ginagarantiyahan ang adlaw sa imo pagkatawo nga magauswag ang imo palangabuhian. Ang kaaway mo lang kung ang kaaway mo lang dira kung mag-surrender sa imo kag ang tanan nga mag-umpisa na subong. Okay. Ang kontra mo lang kung ikaw mismo nang mangindi na kilabi na kung may mga problema nga matabo, kinahanglan niya magpakabakod ka lang, ha? Okay? Mga nataw karon nga adlaw Enero 17 para ang kaayuhan padayon nga mag-aabot. Kag ara man kamo sa idalom sang zodiac sign nga Capricorn. Kaya ang Capricorn amo ining mga nataw Disyembre 22 tubtob Enero 19, pinakamaayo ninyo nga reward para sa kaugalingon nyo o regalo sa kaugalingon nyo, amo ang pagbag-o. Mismo ikaw sa kaugalingon mo na kahibalo kung ano ang mga kapaltahan nga nahimo mo, na? Kung umpisahan mo subong ang pagbago, kag pagtadlong sang kiwi, kag pagtadlong sang kiwi or sala nga ba na sa ginausoy mo, sigurado ara lang sa unahan ang kadalagan nga gusto mo maangkon. Capricorn, maswerte nga mga numero 5, 12, 14, 28, 32, kag 35. Indigo is your lucky color. Ang mga Aquarius, yes, Aquarius, Enero 20, tubto Pebrero 18. Kung ano, Aquarius, kung ano ang gintano mo, amo man ang pag-aanihon mo. Tandaan mo na, kung nagkahimo ikaw sang hindi maayo, amo man ang himuon sa imo. Ganitiun na inisang pagbago para sa imo. Mga maswerte nga numero sa Aquarius, 6, 12,
18, 20, 31 kag 44. Green is your lucky color. Ang mga Pisces naman, yes, Pisces, Pebrero, Justin 9, tugtong Marso 20, kaayuan sang kaugalingon, abaw, amo ginayang dapat ang imubutang sa pensar mo, Pisces. No? Antes ang iban tan-awaanay ang imo kaugalingon. Kung bala bastante ikaw o kung gusto-gustuhan lang na. Kaya nga, kung ginakulang ikaw mismo, hindi ka man makabulig sa ila. Ganilang tawanay o sisaa, kung bala pwede ka makabulig o kung hindi. Halungan mo man ang imo ikaayong lawas, Pisces. 7, 13, 15, 26, 40, 32 ang mga maswerte nga numero sa mga Pisces. Beige is your lucky color. Ikaw naman, Aries. Ang mga Aries na tao, Marso 21, tubtob, Abril 19. Yes, Aries, kung problema kwarta, kung ang problema kwarta, tungod ginakulang ka, nothing to worry, tungod kabaluman na, no? Nakabaluman ang imo, ginapakamahal. Kung daw ano ang imo pagpaninguha. Gani, don't worry, kay maintindihan kagid nila. Mas swerte nga mga numero sa Aries, 9, 17, 26, 29, 30 kag 32, avocado green is your lucky color. Ang mga Taurus naman. Taurus, Abril 20, tubto Mayo 20. Wado happy ang adlaw mo ya Taurus karon nga adlaw man. Happy ikaw karon nga adlaw kag para mangin abunan siyang tanan kung may tao nga nakasala sa imo patawara. Kung nagpangayo man sa kapatawar, patawaron mo. Kung mga amo na ba nga mga bagay, kinanglan para gid hindi mabudlay ang swerte or oportunidad sa pag-abot sa imo. 1, 13, 27, 5, 42, kag 39. Red is your lucky color. Okay, ikaw naman, Gemini. Ang mga Gemini, meaning na tao Mayo 21, tubtub Hunyo 21, kung maninguha ka, kag dugangan mo imo kapisan, mausoy kagid sa husto nga banas para sa kaayuhan nga ginapangita mo. Pero kung tamaran ka, edi wala ka sang mapaabot. Ay, 3, 9, 15, 28, 33, kag 48. Brown is your lucky color. Yes, Gemini, no? Muna inyong horoscope for today. Una palang ina nga bahin. Ervel Valiao, ba nag-monitor ko every day. O paborito ko, ba DTX coffee ko. No? Okay. Ernesto Velarde. Okay. Salamat gid. Ervel Valiaos sang issue kawayan. Kati Veer, kay Ma'am Giselle Franco, monitor lang kami di sa Square One Cafe with Erwin Gonzalez and Olivia Merari. Salamat kid Ma'am. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed,
Nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang gina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si Malga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang Kay Joan Bailoses, ga-monitor lang kami dito ano? Bailoses family sang Avada Sky. Salamat kid. Bao, oo nga mga anak kamo. Sige, padayon man siya tawe. So okay na to ato na nabasa ko na no kay salamat kid kay Arvel Valyao man dira salamat man pero relax lang bala
karon lang na, hindi bala Mardina Benares dira sa kabugmayong hapon lang na kagsalamat. Ang tapuson anay ni Tita Wilmang mga nabilin nga mga zodiac sign. Para sa ating horoscope. Ara nakita sa zodiac sign nga Cancer? Yes, Cancer. Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Bawa kabalo kita, Ario, kadamo sang nagaantos tungod sa krisis, di ba la? Kung ikaw, isa sa ila Capricorn, so sa mo horoscope, hindi ka dapat madulaan sang paglaom. Padayon lang. 12, 25, 39, 41, 2 kag 8 mga maswerte nga numero. Dollar green is your lucky color. Ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, subong mo bala matalupangdan kag marealisar Leo ang sala nga nahimo mo sa imo kabuhi. Kung tadlungon mo ina kag bag-ohon mo ina, dako ang tsansa nga maangkon mo man ang kaayuhan. Maswerte nga mga numero 3, 10, 12, 17, 25 kag 35. Pink is your lucky color. Virgo. Ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtub Setyembre 23, balikan mo kuno ang imuhan durawan kahapon, Virgo. Tungod ang kinanglan gid man ang nakaligad balik doon mo gid man ang ginhalinan mo do pareho na bala tungod syempre kung hindi ka magbalikid sa ginhalinan mo nga makalabot ka sa padulungan mo hindi no na gani Virgo gets mo ambot silingon sina maswati mo man nga mga numero 2, 8, 14, 25, 27, 33, kag 38. Fuchsia is your lucky color. Mga Libre naman, ang mga Libra mo ini mga natao, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Ginahando mo, maangkon mo, kung bugos ang balatyagon mo. Ikaw, Libra, among nagahimo sang imo kapalaran. Maswerte nga mga numero 12 ace, 12, 14, 30, 42, kag 18. Red is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Yes, mga Scorpio, ano yung imo horoscope? Mabatyagan mo man na, mag-experiensya ka man sa kabudlay, kag pagpamigado. Ina kon dalok ikaw na kung kaugalingon mo lang bilang ginapensar mo pero kung bag-ugon mo ina magailig lang ang pag-abot sang swerte. Maswerte man nga mga numero sang Scorpio 1, 6, 14, 16, 22 kag 30. Blue is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Yes, Sagittarius, ano sa imo horoscope, pwede ka gin mag-enjoy karon nga adlaw. Kung may imbitasyon, bato na pero hindi ka magpasobra. Na? Likawan mo kung may ara ilimnon nga makahulubog. Sagittarius, hugot man nga pagpangamuyong himuon mo para makalikaw ikaw sa disgrasya. Maswerte nga mga numero sang Sagittarius, 7, 14, 25, 30, 39, 41, kag 2. Alas 2:54, Action Radio Philippine Standard Time. Ba-monitor lang siya kuno sa Quezon City. Evelyn Sinaon, salamat giyad. Pero relax lang, mabalik pa si Tita Wilma tapos sini. Yari na the original. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
salamat gid. Okay, ara na siya. Na? Sa liwat kay Nanay Melanie Calegos ang Barangay Gabriel San Bago City, salamat kid kag mayong hapon sa imo diraman kay Ma'am Diding Alojamiento, salamat Ma'am Virgil Pinda, salamat kid. Pero wala na si Tita Wilma sang mahimo pa kundi magpaalam sa inyo tenan sa sining hapon. Sa Martes ng edisyon sa This Is My Life, Enero 17 tuig 2023. Ang ito naman Bible verse of the day, alin sa Luke chapter 12, verse 6 to 7. Are not 5 sparrows sold for 2 pennies? Yet not one of them is forgotten by God. Indeed, the very hairs of your head are all numbered. Don't be afraid. You are worth more than many sparrows. I can't say goodbye. Once na naman kita mag-open na so standby sa mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I would die.